Padayon pang nagapaayo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos na diagnose na mayara sang diverticulitis. Ginsiling man ni Marcos sa iyang latest vlog nga maayo man ang assessment sa iya doktor. Pahayag sini nagdiwang lang sa o galing bangod nga sabaw lang ang iyang ginhigop kasunod sang diagnosis. Matandaan nga una na nagpaatag ang Malacanang nga peke ang naglaptang medical report nga nagasiling nga seryoso ang kondisyon sang presidente kag nagakinahanglan nga operahan. Ginlunsa naman sang PNP ang investigasyon na agud nga may balawan kung sino ang nagpagwa sa mga fake news. Sandig pa sa Malacanang, subong nga simana magbalik sa normal nga trabaho ang presidente matapos nga nagpahuway ini kag nagpaiway anay sa public events ang nagligad nga mga inadlaw. Musta po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako naman, eto, nagre-recover na rin. Pero maganda ang assessment ng mga doktor, nothing serious, kailangan lang magpalakas ulit. Namayat na nga ako at sabaw lang ang binibigay sa akin ng ilang araw. Mabuti na yan at para akong nag-dieta.